Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is a Tuesday, Martes kita makakson nga presentation, Enero 10, 2023. It's the 10th Sunday para sa bulan sang Enero, ang pinakauna naman nga bulan sa tuig 2023. Kung atong balikan makakson ang ato naman nga kasaysayan, aman nga adlaw pinaka-importante gini para naman sa mga local government unit. Bago naman nga adlaw makakson sa itong 1983, 1983. Kung saan makakakson ginpirmahan bilang isa na kalayi ni Anay Presidente Ferdinand E. Marcos ang pinakauna na komprehensibo nga local government code o kung ang tawag na ni sa Filipino ang Batasang Pambansa. Batas Pambansa bilang 337. Ano din makakson ang nod? Why this one is very much important to all of us? Because makakson diri gina-define kung ano ba lang poder, anong function nga dapat matukuron ang isa ka local elected official. Ano ang iya na responsibilidad sa isa ka komunidad? Hindi man naghahatag sa autonomy while decentralizing the government powers sa mga barangay, sa mga banwa o konsyudad, subong man sa mga probinsya makakson. Sa idalom sa sinimismo nga pagsunundan, ang Ministry of Local Government must maintain ang ginatawag nato nga coordination kag consultative arrangements kadungan o kung kaupod sa pila ka ministro kag national government offices agod nga mailagid mahimo ang supervision sa mga munisipalidad through the provinces and over barangay pinaagi naman sa mga syudad kag banwa sa naglain-lain nga mga probinsya. Nagarapos ni Makakson, isa kalahi Makakson ang ginpalayag o kung ginpagwa ang Local Government Code o kung ang Republic Act No. 7160 na ginpasar sa Kongreso sa Oktubre 10, 1991. Hindi naman niya sa idalom sang administrasyon ni Anay Presidente Corazon Cojuangco Aquino. Ining Local Government Code, amo ni karon ang basihan sa ginatukod nga mga layi o kon nagkalain-lain nga mga opisyales dari man sa pungsod Pilipinas. This is why many consider that the former President Aquino is a remarkable type of president because she concretized and to make sure na plastado makakakson ng sistema sa panggobyerno diri man sa pungsod Pilipinas. A noble act na ginhimo sang isa ka presidente, hindi gid malimtan nila binasa mga opisyal sang gobyerno kag sang publiko makakakson. Mangod diri naton natawag nga may barangay kapitan ka, barangay kagawad, may SB member o kung councilor, vice mayor, kag iban pang posisyon diri sa lokal nga panggobyerno sa idalom sining Local Government Code of 1991. Aksyon John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Mayong hapon ako naman ang inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz. Aksyon John Diaz, balita na patas. Dali kita sa aton mga Pangulong Dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinalan.
Nano ba na mga bulubalita nga dapat ninyo bantayan diri man sa ating pagpangalaga diri sa aton palatuntunan na Action Reports Afternoon Edition. Radyo. Sa ato naman nga headline number 1 mga kaakson na on special assignment ang aton nga patrol, ilagin tingwaan nga makuha ang kabugusan nga detalye sa nagluntad naman nga shooting incident da mismo sa may barangay Robles nga sakop sa Banwasang La Castellana. Live dito mismo sa crime scene, ginkatuan sa aton naman nga patrol 2 Navarra Patrol, Reaction Zil Minardo. Ibalo naton karon ang kabugusan nga detalye sini nagluntad nga shooting incident. Actually ginalinan sini isa ka hold up mga kaakson na mismo sa kurbadahan nga bahin sa Sitio Lapaka, Barangay Robles sa Banwasang La Castellana. May mga pilaso na makon pinarakan gid kalutang isa ka Toyota Innova nga nagduag sang pula. Ang kompleto nga detalye kag investigasyon sang kapulisan hibaloon diri sa aton nga pagpangalagad. Sa iban pa nga mga balita lokal, ang balita naton gapon sa southern portion sa Negros Occidental Makaakson kay man maisa man ho ka shooting incident nagluntad sa sudad sang Himamaylan. Kung may ara dito Makaakson nga encounter sa Karabalan, may shooting incident man kuno nga nagluntad sa area sang Sitio Lagit sakop ka Barangay Karabalan sa sudad sang Himamaylan Makaakson. I-check na ni karon kung anong pinaka-komprehensibo nga detalye sa ni sa report man sa aton nga action correspondent sa 5th District with Action VJ Apasible. Ginatingguan man naton mga ka-aksyon para naman sa aton headline number 3 na makuha ang kompleto nga detalye sa nagluntad na naman nga encounter. Na-encounter nga nagluntad sa surad sang Gilngan kung sa rin isa diri ka ginalegar miyembro sang Communist Terrorist Group nga CPP-NPA ang napatay sa encounter sa area sang Sitio Bandirahan sakop sang Barangay Trinidad sa surad naman sang Gilngan. May pagpayag man nga ginpagwa ang katapos ang CPP-NPA. Basahon naton karon kag aton insendyon ano blang statement rin nila, but before that titingwaan naton nga makuha naman ang pagpayag sang acting brigade commander sang 303rd Infantry Brigade, Army Colonel Michael Samson. Sa iban pa nga balita lokal mga kaakson, bao si NOCPO Director Police Colonel Leo Pamitan ay nagpagwa na siya nga statement, ma-file man sa courtesy resignation. Walay pa nagparanawagan si Governor Lacson, doon kaya kabati isang tingog na rin ni Colonel Pamitan na man kay tigin na hidyan ang call na mag-file man sa courtesy resignation bilang pagsuporta diri sa hinyo ni Secretary of the Interior and Local Government Attorney Benhur Abalos. Balik na gika naman sa Bacolod City Government Center. Oy, ari good news ni. Magpasaka asang benepisyo sang social pension sa Bacolod ginaduso. Aksyon Johnny Diaz. Balita na patas. Sa ato naman ng mga balita nasyonal, anay DND OIC Faustino, ginbulgar ang rason kung nga nag-resign siya sa pwesto. Ang bali Faustino, nag-resign ko sa pwesto, kaya makon mo, kibot na lang kuya, may gipanumpa na galing nga bagong Chief of Staff ang iyaka Armed Forces of the Philippines. Wag yung kahibalong may ara na galing bulos nga bago. But silingon, he is unaware nga may ara na galing doon sa Armed Forces of the Philippines. Makon mo, ikaw ang teglikom sa Department of National Defense ang ginapapungko daragali ang opisyal sang Armed Forces. Wala kaya grit ni Hoy kag ni Hay. Kaya mo ni gurong kuaan man base ni Faustino bala ko magamuso ni gadog na politika dring kabinete sa aton gobyerno, may paguro maghalinta diri sa pwesto. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa aton nga pagpangalaga din ng Action Reports Afternoon Edition. Subang hapon liwat na makita mga dulong sa inyo sa pinaka mga bagong mga dalag kong mga balita lokal, balita international, kagiban pa mga balita ay dulong sa ating mga Action Unit Reporters at ang Action Correspondents. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulubalita. Sa kinaanda na kanuman ang inyo alagad sa kahanginan, Action John Diaz, tubtob kita, last size, ang takna, subong nga gabi. Aksyon Johnny Diaz. Balita na patas.
mga headlines mga kaaksyon ginadulong sa inyo sa Life Extension Vitamin D3. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bo piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos hindi Tapos sa mga skila. Last time, antong na doon medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako magulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo
pray kay God, may madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, nang nahuya, ako mahulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Ay, kamusta na naman? Kamusta din ang atong maukod yung matag palamati? Kamusta din ang atong mga suki sa kahanginan? Dari naman sa 61 ka mga kabaranggayan sa Dakbano sa Bacolod, sa 31 ka mga banwa kaagsurad sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka mga drama kaaksyon? Kamusta man ang sitwasyon? Sinutag sa kamandugar sa siniman ng mga tanion? Ang iba nagapaw na hunay, maulanon ang atong nga panyampo. Labi na dari sa Dakbano sa Bacolod ba kaaksyon sa mga tanion? Kaya napan isang aga nagapalupis ng kalangitan sang tulo temprano. Okay pa? Dali paghapon-hapon makaaksyon ara gid siya. Nagbundak gid ang ulan na. Adong ha, preparar gid sa proteksyon sa madag-adlaw nga tanan. Ako hindi mabasa sang ulan, malikaw sa nanuman nga mga balatian. May mga mensahe ba na kamo nga luyag ninyo ipadala? Ipadala lang sa tunaman nga text hotline 0963-757-0874. O kung hindi ka sa ito naman yung live streaming, www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Makita nyo darang atong yung live streaming mga ka-aksyon. Inyo mabasahan ng mga importante ng mga mensahe. Kung may mga greetings ka mo, pwede nyo mandala mabutang. Mga komento, question, palamang kutanon. Ato ninatagan sa Igto Lapango Diriman sa atong yung pagpangaragan. Diri sa gihapon sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports Afternoon Edition. Kainas ang aga mga ka-aksyon, may isa ka shooting incident nga nagdunta dra mismo sa area sa Barangay Robles sa Bano naman sa La Castellana. Ang aton nga patrol personal kagipadurungan ng area subong man ang La Castellana Municipal Police Station. Agod nga osisaon kagibadoon. Ano ba lang kabugusan nga detalye sa nagduntad mismo nga shooting incident. Ang mag-iloy mga ka-aksyon pilason matapos man nga ginatiro sang wala pa makilalaan nga mga suspetsado. Ang komprehensibo nga detalye sini i-check naton sa patrol on special assignment with Aksyon Zil Minardo. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon na Zil, mayang hapon sa report, Miss Gwen. Aksyon dyan, may hapon, kundi ang aksyon dyan, sa subong, pilapon ini ang duha, no, kung nang mag-iloy, sa lima, sinikasakay isang Toyota Innova aksyon dyan, matapos aging tiro ini kugina, mga alas 10 isang aga, sa sikyo lapak, Barangay Robles, Abanwas, ang La Castellana. Sa ating reaction dyan, sa interview kaya Police Staff Sergeant Andronico Trimaco, amin ang investigator ang case ng La Castellana Municipal Police Station, na initially, anom ini ka-suspectado ang ginalantang yung action dyan. Which is, i-describe ko ang area action dyan, binugon din siya, kung halin ka di sa
Kasilian action dyan na going ka sa may Bacolod, no? Ini ang Barangay Robles is bring away sa La Carlota action dyan. No, kami lagyan man diri halin sa Pontevedra going to La Casiliana mo. Bring away ang Barangay Robles, lapos siya sa may La Carlota City. Okay. So, ini ang area, may harapan malay, isa kabilo, may balay ito sa may babaw, do 150 meters. At ang damo na nga pamalay sa Barangay Robles proper, gidya, mga lapit-lapit, pero isa ka kilometro, na mo pa na ang mga pamalay. So, kagina, Okay, butsin mo eleksyon na Zil, layo gid sa gali sa proper. correct action dyan. Medyo layo pa. Nalapit mga sarang isa ka kilometro pero ang proper sinikay highway na gini siya. Oo. Na ang makitaan mo di action dyan na puro sa kampukan na kaya sa babaw sinakasyenda na action dyan mo. Piyak at No? piyak na Oo. eleksyon Zil, mga ano na, may mga tubo na splibot. Correct, mga tubo na kaga bukid na action dyan. No? Diba, puro kabukiran, kag kakahoyan na lang makitaan. Kag sa pahigaron, amo na ang mga kasagingan man. No, which is, dira, nagahok muling ginahukong kanila connection dyan sa nagapang hold up to bali ang natabo sini no ginatanaw nila nga may ara isa ka spotter sa babaw pa ng action dyan no nga nagabantay sini sa salakyan which is mo hindi pa ma-establish man gani action dyan kung mistaken identity kay may ari na dirikon no salakyan na sa samang sa pangakot sa mga tao nga daw pareho gid sini no iya ka turko ni kuno kag daw iya ka bangko so wala nila natanaw ang plaka sini na posible na salaan lang pero subong si ang Bria ay sa may Lakaslian na Municipal Police Station hindi pa nila mahambal no kung nasalaan gud man pero sa mga tao ang ila sini nga pagatan-aw na nga daw mistaken lang so the reaction dyan nasang nagabantay na ini ang spotter action dyan ang nakatindre na to sa mga suspetsado sini action dyan no sa apat kaya may isa ka lalaki nga pasan sa puno sa lawas kasaging sinaksyon dyan. No? Daw front niya lang ni siguro. Mga na magpasan-pasan kaya dito, wag nakita naman sa area, may mga lubi. No? Kag may nabilin dito nga isa ka chinelas. Kaya wala ni sila get away vehicle action dyan. Okay. Kaya para dito sa investigador nga nagdalaga na ni sila pasaka dito sa may Agustina. No? So, sang pagpara na ini, nagpara ko ng isa ka lalaki action dyan mo. Na samtang nagpasan din isang saging. Pero pag lampos yung isang saging action dyan. Action dito Zil, na kayo habilot imo nga mouthpiece kay naghina imo nga audio. action dyan. Ara na. Botsingon sa kilid sandalan action Zil, may nagatindog, nagahulat nga isa ka lalaki nga nagapurupasan Isa ka lalaki. sang saging, sang Correct action dyan. Okay. Tapos ang apat, sini ka kaopdanan, arayan nagahukmong sa may dalom sang kampo si action dyan. Makaya daw medyo may tilas-tilas gamay. Okay. Dala sila naghukmong ang apat sini. Nakagapaglampos na to sa saging, naging buyan na sini sa isa ka suspect. Nag-initiate ni sa isa ka lupok. No, dito na action dyan na naiguan sini ang nanay sang isa ka victim na Okay. sa drive. Kaya lima sila tanan mo ang sakay sini kay ang isa dito may bata nga sa likod nga 5 months old mga baby sila Wow. dyan. Oo. Nga upod sa iya nga nagbantay kag ang friend sini sa rescue. No, ini ang sa rescue team nimo nagaubra ini ang driver. No? Okay. Kaya sinasyon dyan, paglupok na dito, no, so hindi na makadrive mayo, ini ang driver, no, dito na action dyan, naging napalapitan sang apat, sininagwa dito halin sa kasagingan, kay sa kakampuhan, ang apat at mga suspetsado, kang nagambal nga kwarta. No, kag dami nabatian sila, nga daw naglalisay, nga hindi amo, pero wala na sila choice siguro kahit naka-initiate na sila palupok o kagaging tiro pagid which is ang gamit nga kalibre 45 action dyan ng Okay. firearms is a caliber 45 nga nakita dito sa may area ang isa ka fired cartridge is isang caliber 45 kag isa man ka slug. No? So sa karon action dyan may ara na nakapanugid dito kagina nga mga tao nga naglalapos sila sa may Agustina kay namangkot kung diin ang lapos pakadto barangay Araal na baga namon kung ginlagdas siguro sa kapulisan sa dayon na posible maabtan pa nila action dyan na kay ang galing ginaga ulan-ulan gud isang amuman to nga time na dito sa may area kag medyo delikado manggid ang alagyan no kay asyenda na kaga puro kakampukan man action dyan. No, so di isa subong ang ila sini nga investigation nagapadayon pa man kay ang pagkakita sila action dyan sa nga
mga tao dito no, sa Lucena no, medium built-in ko no ang panglawason na wala mga face mask pero hindi nila kilala. Posible Action na Zil, no? pangalan, ini Before we Action. go to the suspect, Action Zil, let's talk about anay dito sa crime. But silingon, pag tiro ka suspect, ang nagtiro, Action Zil, amo tong nagahukmong o kung mismo amo tong naglampos sang sining nga kahoy o sang saging. Action dyan ang nagtiro, nadadwa kas ginatanaw nila nga suspetsado ang nakapanupok. So, Pero ang sa una diin ko sa ginagtiro, ila, ang una ginagtiro, ini ang may dala nga saging action dyan kaya siya tong sa dalan mo. okay. Mm. And then, pag Tapos tiro ang- ya, ang naiguan, Action Zil, amo to nagapungko sa may passenger side, nga mo ning iloy. Correct action dyan. No, so hindi lang yun maano sa kapulisan, no, kung inian nga duwa ba action dyan, no, kung duwa gid mismo, ini ka suspect, ang nagtiro gid action dyan. No, pero ti amo na initially, ang nagagwa sa pagpamangkot nila sa mga biktima. Kaya ang duwa ka yun, hindi pa gid maistorya. So, do medyo buron pa action dyan. No, kaya subong ginatry pa to nila, check pa ang medical bulletin dito gina. Initially, do critical ko, no, ang driver. No, ini si Shame Hope action dyan. Kaya ang igo, dara sa chan, duwa ka bilog. No, sunod diri sa may health workers, gina nga na istorya naman. So, ang pilaso naman si Shame Hope Galimba, kag Kanang ang iya iloy. iloy. Yes, correct action dyan. Sinong iloy ang naging action na, Zil? Action dyan, amo ini si Chona Galimba, na 60 years old, kaya retired teacher, ini siya. Taga di ini sin Action Zil man. Action na dyan, ini ang mga victim, na so kay going, ini sila tani, paano mo, na mapabakulod, ini sila tani action dyan. No, so, wala pa na identify kita action dyan kung taga diin ini sila, ang ilang address dre na sa initial nga pagpangusisa. Pero ang mga na-safe keep sa buong ara sa munisipyo, ini ang iban nga biktima balaksyon dyan. Okay. No, ato subong sa munisipyo kay kanina, daw na troba, sige lang ko nahibi. Oo. Na otod siguro ang linya. Marami tayo mabalaan tanong ko taga diin gid bala ini mga biktima sa diin sila nagalin. Kay para at least ma-identify ta kung bala nasalaan gid man ini sila or sila gid ang target, no? Pero isa ni ka pamilya mo nga nagasakay sa isa ka Toyota Innova. According kay Action Zil Minardo, ang ilang route is going to Bacolod City. That time, do ang natabo sila do ginambush sila, no? Do gintambangan gid sila. And planado gid kali. Galing kaya mo na problema kung nakabatik kita dito sa tinaga nga naghambal nga hindi amo at ibot silingon, most probably, nasalaan lang ni sila. Subot silingon Action Zil, ining duha ka mga biktima nga pilason, at na subong sila Castellana or ginrefer diris Bacolod. Ginrefer na action dyan sa may Riverside, no, subong. Kaga, ini action dyan, ang hindi ka lang ma-identify kung din pa sila nga barangay, pero taga Castellana, gini, ang lima. Pero dira lang sa proper, makagina sa pagpamangkot sinamon sa mga tao dira sa proper lang sinisa nga Castellana ang mga victim nag-star. No, pagati sa mga pulis kay ang sa rescue ni buot na action dyan, wala mang kontra, kag ang tuyo lang gito galiya is robbery hold up gito action dyan. No, Ang conclusion o kung ang initial nila during investigasyon bot sa lingon, ang pinakatuyo gid is hold up. Correct action dyan. No, kag mula to kagina nga do sa papangusisa sa isang kapulisan, nga do nagmay ara kuno kumusyon no kundo may naginaway naglalisay, no kada man nagambal nga hindi amo. So that's why no, pero subong ti hindi may establishar kung mistaken. Pero ti sa dito parang action dyan nga paglalisay to nila no makambal ka na nga sala giguro ang ila sini nga target action dyan. Action Zil, supuna nato ng presentation sa imong report. Ma-commercial break ko anay, pagbalik nato ipalayag tagid B kung ano ang nakitaan nila nga na-establish nila most probable mistaken identity o kung ano ning background no sa mga biktima. Standby Action Zil, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. This time check is brought to you by ACS. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basis ko nadala lagi kami nga may gimpamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase? Pinardo, sa continuation sa iya naman nga report, comprehensive report sa ning nagluntad nga shooting incident ka grabe hold up na mismo sa Banwa sa Castellana. Action Zil, bot silingon, iring sa lakyan sa natabo ang krimen, nagabiyahe, moving in siya. Pero Action Zil, Yes. paano ginlampos man? Dindampi ginlampos ining kahoy Action Zil sa tubangan sa salakyan o kung sa kilid lang nga nakibot lang ining diver? Sa may adala ng section dyan, no, kayo nagapara, ini ang nga nagtalasang saging. Okay. No? So, nagpagpara niya, dito na ni Action dyan, nga nagpundo na yun, ang driver ng Innova. No, kay tabi, akong lang malaksyon dyan, no, kayo nagpara mo, kag may dala man isang, kay front lang to, sang no? Okay, Kag- bot silingon ano gid ka Action Zil, no? Tanado gid kay makon mo nagpuro para sa iya. Ang lang diri is maayo magurutan ni kabubuton sa ning driver sa pamilya nga sakay sa Innova nga ginpunduhan man nila kay abi guro kinang laanon gito Action Zil. So pupundo gali gin take advantage to sang suspect nilampos sa gulpi ang iya ka saging digto na guro nakibot no ining driver. Correct action dyan. Kayo going to Bacolod na ning way, kagang area. Tari lang yun siya action dyan sa may kilid-kilid. Gid bala, wala siya gani sa may dalan. Oo. Sige na, ang saging ara lang sa may higada sinisang dalan action dyan. No, kagati pagpundo, dito na ni nagpalupok action dyan. Nagambal nga kwarta-kwarta. Kaya ang mga cellphone gani, isang duwa pagid ka victim sa likod action dyan, wala man din kuha.
ang ginkuha lang niya ginhatag ang iya sinini Ma'am Chona no nga bag which is at tumunto ko no ang cellphone niya kada do ang cellphone man sinisang isa ka biktima nga si Shame Hob Action Jan. Okay. And then, both sila nga naksonzil kung konsus, wala masamaran, iri mga upod sang aragapong ko sa front seat, makilalaan to nila mga suspect. Ano, may mga tabo ng itsura nila or wala gid face mask, wala gid sang bonnet aksonzil. Wala tabuan Action Jan, no sila wala man sang face mask. Siguro Action Jan ko ipa-identify sila no makilalaan or titi sila Action Jan ano lang mo no do nag-co-op man dayon kay dito that's why ang igo sang nalola sa Mayla kay ni pagkabati sang lupok no do nagbalik kini sa apoya kay nag-cover dito sa may likod that's why sa may abagas ni ang igo ni Chona Action Jan. Puwerte man ka mga sadistay ni klase nga mga kriminal kay makon mo. Hold upon mo, pinaarakan mo yung kalutang, wala ka lang yung kabalo, wala kung sino may guwan aksonzil. Hindi ba yung ang bata, aksonzil, ang 5 months old to? 5 months old Action Jan. Why man niya na samaran ang bata? Action Jan, May makay langgit. pagkalupok ko gani ang paminsaron dahil ko sa lula dawara sa bata kay dugin cover ito, nagpano siya sa likod. Dito sa nagbalikya dahil Action Jan. Sige. Na-interview man aksonzil, no, ang investigador? Yes, Action Jan. No? So, dira ang aton nga voice clip. Pero pamatian tag Action Jan, no, para athag ini si Police Staff Sergeant Andronico Tribaco. Ang investigator kay Police Staff Sergeant Tribaco, sa aga ini naka-receive kami sa tawag mga alas 5 sang aga nga may shooting incident dito sa may Sitio Lapak, Kurbadahan. And then si Police Chief Master Sergeant Oclistoo ang nag-head ni Shamon nga team leader namon, naglakat kami to, nagresponde. Pag abot namon sa area, nakita lang namon ang isa ka Toyota Innova nga may mga pilason nga 2 ka tawo pilason kag may gasakay ini sa likod 3, bali 5 ang mga biktima. Pag nagkanda kami, nag-abot ang mga rescue, gindala ang 2 ka biktima sa ginrush dayon sa hospital, gindala para ipabulong. Ang 3 ini ka mga biktima man gindala man di for safekeeping lang. And then pagkandak namon investigation dito sa area kung diin natabo ang crime scene, may suno sa investigasyon namon, may isa ka tawo ini nga nagadala sang saging nga lawas siya ga para sa ila. And then si driver victim ini nagpundo ini siya kay tiabiya kung ano lang. Pag pundo niya, may 4 dayon ka tawo nga nagpalapit, nag-burst of fire, isa ka burst of fire, naiguan ang iya nga mama ini nga sa driver seat, sa kilid sa driver seat. Pag hana nga nag-declare doon sila hold up, and then pag hana sa driver victim ini nga iarang katan kay nakabati sa lupok na tungo ka kulba niya, nag-iarang kaya ginpalokpan ini siya, so bali 2 ka lupok ang motong natabo. And then before sa sige pa naman ng investigation, before sa natabo ato, may ginokmuhan sila sa lapit nga area. Ini nga area is nang wala sang tao, talag sa langgaagi, kurbadahan, medyo delikado kag kung maneuver ka sang salakyan mo is nang mahinay-hinay ka kay tungod nga kurbadahan kag taklaron. Nakita to namon sa isa ka area nga may mga nagkalhapay nga mga tanom, may mga sagingan nga diin dito nanago ang anong katawo. May na-recover kami to nga sang 2 ka empty bottle sang mineral bottle, and then isa 1 pair of slippers. Tapos pagkatabo sa to sang ano nga naghambal sila nga kwarta din, ang silingon hold up ini nga lakat nila. Pagkatapos sila kuha sang kwarta, naglakat sila, nagtrail sila sa pabukid nga bungyon nga lagyan, nagpalagyo na to sila. So ang tropa nagadto to nagkandak na isang hot pursuit investigation. Wala gingamit getaway vehicle ang mga suspects or by foot lang sila? With regards sa nga getaway vehicle, wala, by foot lang sila, trail lang sila. Pagkato sa bungyod, palakat sila sa may Agustina, and then lapos sila sa Sagaang. Oh. Anong ilang description, sir? With regards sa description naman, gakalo ini sila kag soksok sa jacket. Ang jacket nila is color brown kag itom. Ang mga structure sa mga is mga medium belt. May isa man sa kabukod nga si Mikalbo, may mga niwangon man ang ilang mga upod nga mga suspects. Pero hindi ni sila makilala namon kay tungod nga namangkot kami sa area is mga pangayaw ko no. So with regards sa identification is wala pa kami sa identification gid nila. Sir, na-establish na information, sir, posible na nasanaan lang, sir, yung mga victim nga ni sir?
So with regards sa nasalaan, hindi pa man namon ma-establish ini nga sila nasalaan nga Turko. Nga ginaligar nila Turko kuno kay ti amo nang ginalakat di nga hold up sa Turko, pero hindi pa namon ma-establish kay tungod si mama niya is retired teacher and then ang driver ini is ng rescuer sa La Castellana. Okay. Action Zil? Hindi lang ako So, amo na ang iyang statement, siya mismo ang investigador, no? Si Sir Tribaco, nagasiling, na for now, they cannot establish yet if nasalaan, gid man kung hindi. So, they were going to check the background sa mga victim. Pero mismo, kung pabatian, tato ang aligasyon, kami hinuring-huring, kay na kang nagalisay nga, sala, hindi amo. Diba, si tuod, gid man balang nga, nasalaan lang ini mga biktima. Ang mga action dyan, kay ti sa sunod, dira sa mga tao man, makagina, pagpamangkot namon, dira sa may tubang police station, na permi na dira ko nagalabay, do ang mga oras, ang Turko action dyan, nagapanukot, dira sa may area, dalin sa may Pontevedra, butong dira sa may La Carlota City action dyan. Okay. No? So, Pero ano mo na? Pero Hindi ba natin siguro ma-undermine o ma-determine pa subong kung bala ang ilagid pinakatuyo ang Turko. Kay ti, mambala ko ng Turko nga bot silingon, may pamawag sa kabuhi ko. Doon man sinabla. Siguro, ining istorya pati sa Turko just came out because of the theory nga the possibility nga nasalaan lang yung mga victim. Pero siguro before they go to that particular conclusion, i-check lang guro ana ano ginang background sa mga biktima. And then, after sila, kung makahambal, abi action zeal, ining police, nga pangayaw, bot silingon, may idea na nga daan sila nga base may plano dira mang hold up o kung pangayaw gid man anong monitoring tani bla intelligence monitoring sa PNP action na zeal wala gid sila wala gid may nakambal abi sa ila nga nakabati sila nga do may nagaplano mang hold up dira sa area or na Kanila nga may nagabot dira nga grupo abi nga may plano or base may record na before nga may mga kaso nga kaangay sina Black action zeal. Kati, sunod kali sa isa kang balay dito action dyan, nang kay Sir Junjun sini sang una ko no daw permigin manada may gina-hold up sang wala pa da mga balay nagaling kay Tisubong may mga balay na which is pilangan ka metro halin dito sa may ginutaran sang incident action dyan. Bot silingon na istorya mo action zeal ang residente nga nag-stadapit sa lugar. Yes, mga 150 meters. Rin action dyan, kakagina, nakabati sila ko, no? Kaya naman ko, tiya ang asawa sini, no? Kung ano ang naglupok, tiya, bayo ba, si may nagapaniro lang pispis. Pero tiining si alias no, action dyan, no? Kagina, nakita niya, galing layo. Sinaction dyan, nakita niya yan, nga naglagan, ini ang kalalaki, na pasulod dito sa kampo, butong, na pababaw, amo na siya ang barangay Agustina, action dyan. No? Pero action zero, wala sa'yo nakamutik nga temprano pa lang may nagatindi ng ano kami nagapulo panago na? Wala action dyan. Wala may nakabalok. Kaga posible action dyan, nung adugay na to sila guro kay may mga battle na sang tubig. Mga nakitaan dito sa area. Pero that time action zero sa natabo ang krimen, wala nagaulan o wala nagapanalite? Sige action dyan, wala. Kayo sa dito, gal kagina, pag abot na mo, damo palang naggagumgo mo, nagpanalite. Okay. Grabe man no, kay tikatag-asa ka rin nga daan sa tubo kung lang taon tang area bla? Pag-asli ka may mga kasagingan action dyan, nakaga may balanan, bisang kung i-compare, tani bala ang inagyan bala nila, nagkarabanggi dito ang mga tubo kagina, kung panaugan naman dito, kagati na planado naman dito yan, bagani ni Sir Tribaco, Biscansin, o lang niya pwede mo hold upon, galiti na timingan, gito nga sa lakyan, wala sang may nagasunod, balaksyon dyan, kalagit isa dito may dalan, sinisa may sityo lapaki action dyan. Kaya kung nang taong ganito ng area, hindi kasi sila nga isolated. It is just that siguro, na that particular time nga natabo ang krimen, do siya lang gid dyan nagabiyahe. Kaya kalapad, Blackson Zil, kita mo, di ba, ang may distansya pa ang dalan sa kakampuhan. Do kalayo, medyo may distansya pa siya. Hindi kaya bilang nga sila nga ang kilid sa dalan, kampo na dayo now. Ini nga kampo, dumiara pa yung action zeal nga do duta, hindi may mga hilamon, hindi na mo pa na pagkampo. Yes, action dyan. Nalapad ang dalan, sinikagina gani, pakaddo kami, damo-damo na mga naganila. Naotod ang linya ni Action Zil Minardo. Anyways, mga ka-action, this is the last portion naman sa iyang report. Ibalikan na siya for final mga ka-action nga portion. Nabatian naman ang report, ang investigasyon sa kapulisan, and ang iya mga ka-action nga pagpatag, diri may kangta na silang krimen nga nagluntad. Amo na makita natin, buto singon, game plano, gini ka mga suspect. Amo na problema, kay pagplano nila, ang balas ng mga residente,
base ko no nasalaan lang. Anyway, Action Zil, thank you gila sa imong report dala sila Castellana. Yes, Action John. Balita gikan sa Patron, Miss Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Ang dugang nga detalye kag update regarding sa sina nga insidente kong krimen mapatian na karon sa Action Farming Line with Action Marlon Hirivaya. Kay plasta na liwat Action Zil Minaldo ang dugang pa rin na ang iyato interview sa mga residente na nagapuyo malapit mismo sa lugar sa krimen. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time na 5:27 na. Ang balita kanyo na batiang ginadulong sa inyo sa D3 Bayo mga ka-action. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Action Reports, Afternoon Edition. Sa aton nga pagbalik mga ka-action, ang detalye sa naglunta naman nga encounter sa syudad sang Gilangan diri sa gyapon sa Action Reports Afternoon Edition. Standby! Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano? nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami kung kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos kami. Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila,
madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko dyan wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tap siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tap happy na ko. Minisan sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga. Babalik na rin sa Action Reports Afternoon Edition. Ambal ni 0187. Good PM Action John, ginapag-greet ko lang sa Bago City ang tanan ng mga marites, mga marites kag tolits. Especially kuno kay Lilia Roques kag sa mga kaberks na da. Thank you gid no si mo diri nga mensahe. Haling kay hindi ato to sa area sir no. Ato kami sa may La Castellana mismo. We've been there. We went to that particular place, no? So ay nag-report yun ang among patrol and we interview, no? Ang investigador sa La Castellana PNP. Maayong hapon dira kay Ma'am Turco Diongco, no? Naga-monitor gid sa itong pagpangalagad. Si Rizal Balsimo. Good afternoon, Sir John. Thank you so much, gid, no? Billy Albay, good afternoon. Ma'am Veronica Santelian Manukan. Maayong hapon dira, no? Sa imo man, ha? Kay Ma'am Nancy Balsimo, naga-monitor gid sa aton nga pagpangalagad. Araman si Sir Ray Flores Barrioga, kag si Sir Eddie Laus mga kaakson, no? Naga-monitor sa aton nga pagpangalagad sa may Victoria City. Pwede na si Nanay Isabel. Ma'am Karen Miraflor, good afternoon man sa iba naton mga listeners to Kidigaya. Basaw naton ninyo mga mensahe. Mga kaakson sa Rad sang Gilungan, may nagluntad nga inkwentro makon mo ka naligan nga adlaw kon ka punto may encounter sa may barangay Karabalan sa sulad sang Himamaylan. Ti ang natabo sa may Gilungan may isa naman ka encounter nga nagluntad to be exact sa may barangay Trinidad mga kaakson sa sulad sang Gilungan. Actually ginatry naton check si Colonel Michael Samson. Nag-okay na di sa sakon bago lang pero check tabi kay basi gadula ba lang signal no dito sa area ilbe na medyo maulano ng panahon kaya report mga kaakson may isa ka miyembro sa Communist NPA terrorist group o kung terrorist nga napatay ko rin silang enkwentro base sa initial nga report sang militar and may mga armas no nga na-recover tapos kuno silang enkwentro nga nagluntad sa tungasang 62nd Infantry Battalion nga nabase dira sa may barangay Libas sa Banoas sang Isabela kag kontra diri nilang NPA mga kaakson siguro most probably ginikan Northern Negros Front ang ilan na kengkwentro sa nabukid nga porsyon sa barangay Trinidad sa may Gihulngan City. Pero check na ba base may mga available nga detalye no wala ged. Sige dugay-dugay balikan naton si Sir Samson sa ton nga pagpangalagad. Radyo. Action dito naman niya sa may sulad naman sa Maylan, may saman ka shooting incident nga nagluntad. Actually, we're trying to communicate with the Police Lieutenant Colonel Renante Humukan Jr. Pero ang hepe sang Maylan PNP kaya sa aga. Pero siguro masako-sako bala ining si Sir Humukan. So na-check gid ni ang reports ang shooting incident ni Action VJ Apasible aton nga correspondent from Northern Negros. Ining insidente nagluntad ni sa Sitio Lag-it sakop ka barangay Karabalan sa syudad naman sang Himamaylan. I-check na ni be no kung ano ning natabo kay do nagapulupongko lang ni kunong biktima mong tapos pinalipitan lang ka gulpi lang nga ginlutang. Aring detalye sa report sa aton naman Action correspondent with Action VJ Apasible. Action VJ sa report, please come in. Action John, pagtimalos o retaliation ang ginalantaw motibo sang Himamaylan PNP sa paglutang patay sa kay Christian Montevilla, 24 anyos, soltero kag residente sang Sitio Lag-it, Barangay Karabalan, syudad sang Himamaylan. Sa inisyal nga investigasyon Action John sang Himamaylan PNP, takna alas 9:10 kahapon sang aga, sang nagapungko ining si Montevilla sa iyasin nga motorsiklo dra sa may nasambit nga lugar golpeada ini siya nga ginpalapitan sa isa iya ka lalaki nga nagasuksok sang bayo nga duwag puti kag nakakalo kag tiniro ini siya sa magkapilag ka beses. Gilayon nga nagpalagyo Action John ining suspect sa wala pa mahibaluan nga direksyon matapos siya nahimo ang krimen.
Sa pagpakigangot naton sa kay Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, ang hepe sang Himamaylan City PNP, na-identify na kuno nila ining identity sang sining suspect apang hindi pa ini nila mabulgar sa publiko mangudtod sa karon at large ang status sining suspectsado. Ang biktima action dyan nagkaangkon sa 3 ka mga gunshot wounds kag na-recover man sa mga kapulisan sa crime scene ang 3 iyak ka mga fired cartridge sang kalibre 45 nga armas luthang. Ginpahayag man ni Homocan nga magapasaka sang kaso ang pamilya ni Montevilla batok sa suspect may pagkatapos nga malubong ining biktima action dyan. Bot sining action VJ patay gining victim? Yes, action dyan kay manti 3 ini kaigo ang iya sining nga naangkon action dyan kagamuna nung gitpahayag ni Colonel Homocan nga maga-file ang pamilya sang biktima right after na sang lubong sini action dyan. Padayon pa man nga ginapadalman sang kapulisan kung bala anong rason o kung ugat sang sining krimen kung nga ang ining aligasyon nga pagtimalos batok iya sa biktima action dyan kung bala ano din ni nag-ugat ining pagtimalos sang sining suspetsado sa sining biktima action dyan kung lang tawon mo nagapuro pungko lang ni siya sa iya sining motorsiklo dira sa ilang nga lugar sang hinali na lang pinalapitan ina siya sang suspetsado kag gintiro sang kalibre 45 nga armas luthang. That is the same thing I'd like to ask kung tani kung ano gid ang tawag din nila nga motibo nga pagtimalos. Ano gid kadalom sang istorya nga ini? Nga naglabot yes, sa punto nga gapulopongko lang ining si Montevilla pinalapitan kag pinaraka na makon mo nagatulotambay ng isa. Galaya mo na ito katapusan siya kabuhi. Hindi 45 kung gingamit nga armas, no? Akson na VJ. So, subong, ang pulis naton, sa motive, isa lang kaanggulo, palang ilagay na tutukan naman yung pagtimalos. Pero other than that, may mga background ining victim, Akson VJ, nga nabalaan nila kung subong blanco pa man ang Himamaylan PNP. As to that action, John Blanco, pasagihapon ng kapulisan, kiman ongoing pa kuno ang investigation sa sining krimen kimanti hindi pa man kuno nila mapahayag ang identity sang sining suspect although na-identified na nila action dyan ang pangalan kagti ang whereabouts sang sining suspectsado kagti amo na ginahulat pa nila ang pagpasaka sang kaso sang sining pamilya agod nga ti ma-file ini sa korte and then later on mapapanaugan sang warrant of arrest ang ning suspectsado agod nga maaresto ini siya action dyan sa iya krimen nga nahimo batok sa isa iya ka 24 anyos nga lalaki dira sa may barangay Carabalan action dyan. Action dyan yari ang statement ni Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan porson gid lang sa aton sini nga interview sa iya. At-large pa rin niya, sir. Kinapagkita pa rin nato. Sir, ano ang motibo sa kinalantaw nyo? Retaliation, sir. Oo. Retaliation niya, sir. Mayroon silang sa pamilya. So that's why nag-retaliate. So kung retaliation daw wala kayo. Pero ang family ng victim na, sir, willing na silang mag-file isang kaso? Oo. Sige, sir. Mag-file sila kaso dito. Identify naman natin ang suspect. Okay. Pero ginaulat na lang, sir, ang decision sa family? Actually, decision na sila. Nagmapag sila kaso after the siguro. Ang action dyan, ang kabahin sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, hepe ng Himamaylan City PNP, kimanti sa nasayagan ni ongoing pa man ang ilastring investigation. And padayon niya nga ginapadalman ang ining insidente kung bala ano gid no ang pinagkarason sa likod sining pagpatay sa isa ka 24 anyos dira sa may sitio Lagit, Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan kahapon action dyan. Amani ang aton sa madulong nga balita nagikan sa may syudad sang Himamaylan para sa pagpangalagad sang Action Reports Afternoon Edition. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Police Reports. Salamat gid sa report ni Action VJ Apasible. Yan check ta lang kay Sagle nakakuha. We are supposed to conduct an interview with the COP of Himamaylan. Pero gin pa-report na siya no kay ti amo naging sitwasyon mas madalom, may madalom kini gud nga rason o kung motibo sa likod sining pagpatay. Pagtimalos, anong ginalinan sining kaso nga pagtimalos mga kakson? Diba doon na nato na sa itong follow up sa Himamaylan na PNP. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:41 na. Magabalik pa Action Reports Afternoon Edition. Pagkatapos gid lamang sini.
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umuman natin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga base ko makadaong ka man rapulong to. Tugal ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Kaya natanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko pizza lang agi kaya nga mo ito mga dako na bulit kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo di kung sample man sa encounter nga nagtabo mismo sa may barangay Carabalan. Joining us sa aton nga pagpangalagad is Army Colonel Michael Samson, ang acting brigade commander sa 303rd Infantry Brigade. Sir, good afternoon sa Action John Digasa sa Action Radio Bacolod, sir. Jan, good afternoon ka. Good afternoon man sa aton mga tagparamati. Yes sir, thank you so much gid no sa imong time nga gin-share diri sa Action Radio. Pero pa-confirm lang namon sir, tuod gid man tong reported nga encounter nga natabo sa may barangay Trinidad sa Gihulngan kay nasang aga.
Yes, dyan, no, 7 a.m. kagina, may encounter na natabo sa sitio Bandirahan sa Barangay Trinidad, Gihulngan. It involves 5 communist terrorist NPA at 62nd IB. 5 lang ka minutos ng enkwentro and ginbili nila ang isa kapatay nga in-identify naton nga si Orlando Fat alias Banban, political instructor sang SGU or Sanatahang Guerrilla Unit 3 sang Central Negros 1 Front sang CPP-NPA. Kag na capture din ang isa ka 45 caliber nga pistol. Ang nakawapalagyo ini ang iya mga upod kag ginbilin lang si Kabanban. Muning natabo nga enkwentro kagina dito sa Barangay Trinidad dyan. Oo, pero sir, paano natin sir na sunod? Ining mga rebelde, may mga report ka mga nabaton, anong ginaubrada nila sa area sir? Just like yung mga previous encounters natin, ang mga pumuluyo, lubong na report na no, ng presensya sa mga armado. Siguro hindi naman sila gustong magsamok-samok naman sa ilang lugar. Muna nga usually ka-detect or ka-monitor gate ng atong mga tropa kag ang ilang pag-report ginatudlo nila ang location sa mga armado. Okay. Medyo poste lang ni magamay nga persa. I think it's kumbaga pauna nga poste siguro gabantay sa kaupod pero sa subong operate pang 62nd IB para malapot gid ang iban pa nga kaupdanan sa hublag dyan. Kay member ni sila ka CN1. Pero sir, talking about bala kay Orlando Fat o kung si Ka Banban, ano ning pinaka-background niya sir based sa inyong monitoring sir? Dugay na siya, political instructor ng SGU3. Tumando, do taga-barangay Luz ni siya, no? But operate ni siya sa Barangay Trinidad. Kaga ang pagkinahambal nga SGU, mga lokal, territorial, meaning sila ang gabantay, sila ang assist sa mga ginatawag nato na for example, no, Centro de Gravidad, kagiban nga mga mobile forces nila. Ang mga SGU, amuni ang mga lokal nga mga katapo, ano. So, amuni nga ang iya armas 45 tungod kay siya do ano ni siya do kumbaga bantay sang ilang nga lugar sa pagsulod sang aton mga tropa sila ni ang unang ga detect kay ginatago nila ang mga iban nga armado sa mga forested area. So amo ni nga sila ang una na enkwentro diyan. But yung look out sila gali sir. Yes, I think amo maning natabo kay Jose Gonzales ng Himamaylan. Oo. Do mga kay siya identified naman nga taga dito man sa area sang Maliko-liko, no? Ang report sa akon nga gaupod ni siya sa paglakat-lakat sang ang mga NPA naman kapabilin lang sa ila lugar sa Maliko-liko. Pero ano man ang rason, partial man, full time man siya or partial man ang iya partisipasyon kung mag-upod kaya sa armado, dako gid ang posibilidad nga maenkwentro ka sang tropa naton kag ginabutang mong imo kabuhi sa peligro, pati upod ang imo pamilya. So amo na ang clarification sir again sa mga nagagwa nga impormasyon nga bako na mangunguma ni siya, but according sa inyong monitoring kaya is directly connected sa group kay nagaupod-upod sa sir. Yes, at alias Warley ni siya, no? Ara na sa listahan. At ang mga mangunguma naman na action dyan, mangunguma gin maning mga NPA man naton nga gina-recruit nila. Kay Peasant Revolution gani, di ba? Mga mangunguma ni sila nga gina-recruit ka gina-deceive sang aton nga mga sang hublag, mga miyembro sang hublag para magupod sa ila. Napakadamo sang layers ang partisipasyon sa isa ka hublag. Pwede nga full-time, pwede nga
partial lang or meaning tigpaniktik or pwede man nga kumbaga out yung ginambal ta kagina nga lookout. Madamo sang layers nga partisipasyon. Kag hindi gid ni mapanginwala ni alias Warley ni Joseph Gonzales ang armas nga na-recover sa iyang pag-enkwentro sa ilang grupo. Oo. High power din ni, no? Delikado, hindi ini basta-basta. Kung ginkumpara tagani sa gihulngan, 45 lang. Ini siya 5 ka firearms. May grenade launcher pa. Kung ikaw bala, kung civilian ka lang kung sino-sino lang dira, pagkatugyan sa imo, amo ni kadamong armas or hindi ka miyembro, do kalayo sina. I-considera lang naton kang ang barangay Karabalan man. Medyo madamo pa na dira ang kasuporta sa hublag. Amo na nga panawagan tayo action dyan, no? Na kung may mga lugar o may mga tao nga pumuluyo na kung gina-welcome ninyo ang presensya sang armado, nakugid nga posibilidad nga ginabutang ninyo sa peligro ang inyo kaugalingon kag ang inyong mga pamilya kag inyong komunidad kay dako ang posibilidad na kung may armado nga NPA nga ara sa inyo nga lugar nga maenkwentro ina sang tropa naton kag ang ginakasubo naton nga ini magdulot or magresulta sa pagkapatay o pagkapilas ng aton mga isig katao. So, the only way nga ma-prevent naton ini ay hindi naton pag-i-welcome ang mga armado. Amo ni ang essence action dyan sa ginatawag nga persona non grata na gusto namon matabo nga i-declare sa mga barangay, communities, kag mga pamilya persona non grata sa armado. Para hindi nila pag-ibutang sa peligro ang ila pamilya kag ang ila nga mga komunidad. Kag sulitong ko lang na kung gina-welcome nyo ang presensya sang armado, dako gid ang posibilidad nga pag nag-enkwentro ina sa aton mga tropa, mabutang gid sa lang-alang ang inyong kabuhi, ang inyong kapedad, pati sang inyong mga pamilya. Okay. Sige. Sir Samson, thank you. Gidasi mo time liwat kay Share Diri sa Action Radio. Sir, good afternoon. Yan, thank you, Line. Good afternoon. Action Reports, Afternoon Edition. Si Army Colonel Michael Samson, ang Acting Brigade Commander sa 303rd Infantry Brigade. Action Radio Philippine Standard Time na 5:54 na. Action John Diaz, balita na patas. Inyo na batihan ang kabugusan ng pagpanganagad sa itong panatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Martes ito ang presentation. Today is January 10, 2022. Salamat kayo sa itong Patrol 2 Navarra Patrol on special assignment. Reaction Zil Binardo back-to-back dira. Reaction Papang Nixon Tahom. Aton yung News Center pang Martes ng edisyon. Action ang Defensor Lisay. Diri man sa studio ay master control sa itong technical side. Abot natin aksyon Nelmar Madera kag aksyon El Rey Dotilios. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with aksyon ang Defensor Lisay. Kagkaroon sa aksyon Firing Line with aksyon Marlon Hinubaya. Liwat kita magahiribati ay sa Aksyon Night Patrol. Sa kinaandar ko naman ang inyo alagad sa kanginan, Aksyon Jan Diaz ganagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubuman kon kabudlayan. Hindi ini ang panghampang, ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines. Peace to the whole world. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio.